sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, +9:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol!
reports. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na mga tagpanamati? Liwat naman kita nga magapangalagad sa labilin, isa ka oras, 18 minutos. Oy, karong adlaw, Miyerkules. Pizza 15. Sa giyapo na kapabilin sa bulan sa Abril sa tuig 2020. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siringa palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siringa news team aton siri correspondent sa liwat naman nila siringa pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siri kapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kag dulonggan oras sang kagabihon. Ang atong sininga patrol, 2 Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa Miyerkules edisyon. Ano man nga mga eventualities from where the action is, espesyal ang Miyerkules naton sininga pagpangalagad, upod naton sa Patrol 1, magatalos sa trono temporaryo, Aksyon Jan Diaz, buylog nato ng puwersa. Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton sininga piloto, was-was lang ko may, area lang kon mais, pero siling niya importante way lang mali siya. Buylog nato ng puwersa. Aksyon Papang Nixon Tahom. Update sa COVID-19 national kag international ang atong nga monitoring center sa Action Radio Bacolod. Buylog man nato ng puwersa ni Aksyon Defensor. Upda magita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, buylog manato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sinilagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 15 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action Radio! Aksyon, Night Patrol! Ang unang kabayan sa ato sining nga pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soup. Nakaibalo-bala kamong ang Dr. Alfred's Mangosteen Soup ang mayara sang ginatawag nga antifungal properties, makapadugang iniitom sang aton nga buhok. Nagahatag man ni sang vitamins kag minerals ang mangosteen. Gani diri ka na 100% organic, 100% natural ang Dr. Alfred's
Mangustin Show. That's why sa inyo sininga pagpangalaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Tadaan ang ngalan Dr. Alfred's Pure Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:17 na. Ang unang kabahin sa ato sa pagpangalagad masami hibalonta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. I-check ta si Aksyon Eden Abuso, ang batang may laban. Hibalonta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa iya sininga paglibot-libot. Sa pila kabahin sa ato sininga syudad, nganong iya sininga observation report. Ari si Aksyon Eden Abuso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Eden sa report. Aksyon Eden, good evening. Please come in. Then, who are you? Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Gina-adjust pala ito ng iya sininga signal. Aksyon Eden Abuso live report sa patrol to sa ito sininga Crosswell Patrol. Ara Kanaday. Hello, good evening. Yes, good evening. How are you? Kay Action Eric. Yes, this is Aksyon Eric on the line, please. May I know your reklamo name, ko please? si... Ito ba yung batang may laban? Sir, itaguan lang tani ang akon nga identity. Sir, kaya may ireklamo ko tani. Ay, gali ka. Oo, Ano na kay... siya? Binamblan ko bala Action Eric. Ako ang kapitan namon nga tani, hindi lang pulo ka kilo yata yung abugas samon. Pilagid ko, no? Tani, 2 lang ka kilo. Tingala ko kayo nga duga barang ginto kasang tinapay nga may ngalan nga Mercy. Ayo di purma. Kaya doon ka budlay kung pulo ka kilo, doon wala ka sunodlan mo. 2 lang tani ka kilo, kaya nga ako, hindi nga rice cooker, pang 2 lang ka kilo. Ibalik ang paliyog to ang sobra. Ayo di purma. Di ko ibalik tani, sir. Sa Quezon El Rey. Ayo di purma. Hindi. Pero Action Eric, may gabi sa tanan natin ka tagpalamati ate. Yes, yes. Ako naman di subong sa patrol, danay. Ang Reyna naman danay. Ang Reyna sa Aksyon Radyo. Ang batang... princess lang yun, princess. ang batang may laban. Ang batang suwail, charot lang. Ayo di purma. Pero Action Eric, ang aton di nga dala nun dito sa syudad sang Bacolod, tulutauhay, gidi Action Eric. Kaya kung baga, si Papang Nixon pa. Oo. Ang balya daw, kari kami ko sa Singapore. Sa Singapore nga kung ako. Oo, kaya daw ka namin pala sa mga gasiga lang sa dala nun. Do, kaya wala mayo sa lakyan. Oo. Pwede wala daan mga jeep mo. Gani? Dito para sa ano bala, pareho sa Singapore. Di wala pa yung jeep sa Singapore, di bala? Gani, o Singapore wag ito ya. TECQ, di wala gid yung jeep. Di doon kami sa Singapore eh. Sa Papang. Pero ang importante lang, Action Eric, nga na jutay-jutay di mga nagaguluwa ng mga pumuluyo. Especially nga dugay-dugay, lapit na alas 10. Pila na lang ka minutos, daan. Dugay-dugay, curfew na mo. Las 10? Oo, tiya ato nga mga kapulisan. Nagamatamat naman libot. Hindi lang Action Eric, may nakita ta kaina, hindi lang man sa mayor nga dala nun, kundi nga tinagali man sila sa mga
gagmay na nga dalan wala especially sa mga purok-purok action area kay may araman iban mo nga ti hindi sila yung magwa sa dalan noon pero ti ambal gani ni Lieutenant Colonel Ariel Pico bisan naghamba lang sila ya nga mapahangin lang sa gwa balay hindi gid ya pwede labi na gid subong nga nag-umpisa man dan subong nga adlaw ang number coding action Eric no Gani? nga ti dapat tandaan na sa aton mga action kay ti hindi na ya pwede nga irason mo sa kapulisan nga nalipat ka nga subong nga adlaw hindi pwede kagwa ang odd o con even numbers. Ti dapat panumdumon ginakag tanawon mo gid sulit kung wala ko brown sa inyo balay sa uluhon mong ang imo nga control number para hindi ka gid malipat. Correct. Especially nga magwa ka blacktionary kay ti dito ka gid matulog sa BCPO headquarters. Kung madakpan ka. Kay te bulubudlay na subong kay amo na gali sa Eric mo kung may madakpan. Ginapablatter sa station tapos dito sila patulugon sa BCPO headquarters. Te basi ang iban gusto dira nga lain ang ila tulugan. Di pa palagas-laga ako na sila mapasaway da sila kag mapadakop sila kay para makalain sila nga lain ang lugar nga ila tulugan for the night. Correct. Pero delikado naman action Eric kay although subong kanami action Eric sang balita no nga pila na kadlaw do 9 consecutive days na wala sang nagdugang positive cases diri sa aton diri sa Western Visayas. Kay what silingon hindi man silinggin nga hambal mo nga nagapati gid bala ang tawo sa tanan nga rules and regulations sining ECQ but at least makampante ka bala action Eric ti wala na sang may nagadugang although nga ti sa national padayon nga nagasaka ang number of positive cases ng COVID-19 kay ti given nga nagapatigayon sang COVID-19 testing pero ti diri sa aton ni action Eric at least wala na sang may nagdugang pa unlike sa iban nga mga lugar. Pero ti hindi lang gyapon pati hol lang gid gyapon hindi lang gid magpasaway bagod nga wala man sang perdihon ti kalabanan action Eric no hindi taman na maligar nagahambal ang iban nga ti magwa kami ma'am kay wala kami kalanon. Te ara naman. Amo naman nagyapon ang rason action Eric pero ti ara man si kagawad Eric magbanwa. No problem. Te manuktok lang na da sa inyo, mangkibot lang na da sa mahatag da sa sanggulay. Kay ti kagina gani action Eric no ang barangay Banago bala. Nagpanghatag na sila sang ikaduha nila nga wave. Ikaduha nila nga wave sang relief goods. Lakip dira sa relief goods nga wala labot nga sa relief goods sang barangay. Nagpanghatag man sila sang relief goods o kon food packs ang halin bala sa city. So ang barangay Banago may 6,800 ka households. Pero may nabaton sila from the city nga 2,000 plus nga food pack. So ang poorest of the poor gid action Eric ang ginhatagan magintunga man sa tanan nga kapurukan. Ang 2,000 ni ka mga food packs nga halin sa syudad makaambit man sila pero ti nagklaro si Kapitan Ricky Mijares sang Barangay Banago nga kung hindi matagaan sang iya ka syudad sila ang mapahanunot. Pero ging klaro syempre action Eric nga hindi parehas ang kadamuon sang ginhatag sang ihatag sang barangay sa ginhatag sang city kay nagadepende man sa budget sang barangay action Eric mo. Kung pila o kung ano man kadamuon ang ginahatag man sa private sector. So, ila sa Eric nagligad ko sa first wave, nagpanghatag sila 2 kilo bugas, 2 ka sardinas, kag 2 ka noodles. Pero sa sining second wave nila, nagpanghatag sila action Eric sang 2 ka kilos nga bugas, 2 ka miswa, kag 1 ka sardinas. So ti amo nang pahanunot action Eric no kay ti pangpian-pian man sa aton mga ka-aksyon. Kay ti astapan ni daan Abril 30 mo ang nga wala sang trabaho. Ang iban no work no pay pa. Kag ti na-open up man action Eric ni Kapitan Ricky Mijares. Ang kabudlaya naman niya ti sa na-interview ta mga kapitan kay
may ara kita siya Eric subong no nga adlaw nag-interview kita sa mga kapitan sa mga kabaranggayan para Oo. man ma-voice out Manila ang ila man nga mga sentimento action Eric kag di masabat ang mga pamangkot sang ila nga mga pumuluyo. See, we all know ang SAP Bulubudlay mga ginasumo action Eric no do main issue git ina sa kada barangay kay ti budlay man paathagan ang tanan nga tawo kay nagalain-lain may paglain man sa guidelines. Tisro kay Caprique Mijares, ang kabudlayan to sa iya, sa 6,800 ka households, do 3,000 plus Action Eric ang allotted beneficiaries dito sa iya. Ang mga bulubudlay lang to Action Eric, do same man sa iban nga barangay, nga ang mga requirements bala, kangay nasang ID, mga valid ID, kun although makapasar na siya ang iyang status, makapasar sa SAP galing kay ang requirements niya kulang o kung hindi valid o kung hindi pa i-honor sang DSWD do dira naman mabulubudlay Action Eric. Okay. Kaya ti ikadamo daan sa mga rekubiko so mo ka ginasunod gidaan ang mga protocols kagati may ara man iba Action Eric nga ti di ba strict nga ginhambal nga ang 4Ps wala na dala sa DSWD o kung sa Social Amelioration Program. Okay. Pero may ara mga instances wala siya na rin kaya akangay nga na-blacklist sila sa 4Ps, bangod nga ginprenda ang ATM, mga amo na wala siya na rin nga mga problema. Di kabudlay kay kisa kung kita ginapamangkot. Ang makasabat lang ginaya ang mga natungdan gin nga mga ahensya pero do maluoy ka man bala nga ti wala sila yasang pang-adlaw-adlaw man ti hambal ko kun open lang loto subong mataya taguro kag kung magdaog ta tag na lang ta. Correct. Boy, di man garo Action Eric no pero do ikaw gina mo madaog una titagaan mo man ko ha Mabaratuhan ta ka. mga pila ka porsyento. Depende sa iyo mo Kaya pa, damo, wala makabati. Hindi ito yung magdayas. Kaya kamulo ka, linibo, ka pamati. Dan sa aton mo, sobra pa. Basi Di para may backer ko yan. Ang minilyon kay Global, tayo daan. Nang imo da nga itsura sa Facebook Live, nasa ulo na sa iba, no? Si hi, da na sa camera. Hi! Happy birthday, Action Art! Happy birthday, Action Art! Birthday ni Action Art eh. Oo. Yan, Di ba kita da? Ara na, ito na. Ito na? Ito na dalayan na, naog. Tito Santoig naman The Santoig, wala na ni Action Eric ang COVID hopefully by the end of April, matapos ng April 30 Action Eric, wala na niya. Muyo para magbalik sa normal mo lang sitwasyon ta. Damo kita Action Eric kay budlay gid kay ang obra bala amo man na mo obra sang tawo apektado gid ang mga businesses apektado gid Action Eric kay although ti open man ang mga fast food pero wala sang dine in puro lang man take out parehas di sang rita subong sa may dalan Lacson mo open pa di kesta pa man alas 10 damo gyapon nagagwa sulod pero grabe man Action Eric no pasalamat man kita sa ini balang mga food services ang mga naga-pick up sang pagkaon kang naga-deliver sa mga tagsa-kapuloyan. Ti kanami gid kay without them Action Eric no mas mabudlayan pagid ang mga tawo. Kay ang iba niya may mga ikasarangda niya hindi gusto magluto sang pagkaon or nahidlaw sang mga may nahidlawan nga mga pagkaon ti pwede lang sila ka-order idulong lang dayon dahil sa mga food services naton. Pero do sila naman lang Action Eric ang galambiyong subong gabi nagdugay ti mapuli naman ni sila kay ti curfew naman pero ti we understand Action Eric grabe man ning ila ubra kay nagatubang man sila gyapon sang tawo pero mananapa siguro lang safety lang gid gyapon ang mga primary measures, ang mga precautionary measures, dapat gid nga ipatuman Action Eric, kaya wala ka kabalo mo nakambal-bala nila. Nga, base ang... Okay, balikan ta si Action Edna Buso sa na utod nga report live sa Patrol 2 sa ato sila Kusun Patrol. Mo na nga dapat sundon gid sa ato nga makuturang ang ano man ginahambal sa ato sininga gobyerno Action Edna. Ang iba Action Eric, amo nang kumbaga asymptomatic bala si wala siya may nabatsyagan sa iyang kalawasan. Correct. Pero wala sa kabalo naga-spread na sa gali isang virus. Kaya mo na ang hindi mo
masaktan kung grabe ang immune system, especially kung mga bataon pa Action Eric, no? Nan. Ang immune system niya, grabe. Yan lang, kumbaga mabatuan niya lang bala ang virus sa lawas niya. Pero, Oo. makalalaton na siya gyapon. So, that's why, amo ginaginapangayo sa aton nga otoridad, especially sa aton mga medical workers, nga stay at home lang gid Action Eric. Kaya, di ba, gusto tanan matapos na ni. Oo. Sundon lang ang rules and regulations. Kaya hindi na bala mag-overthink ang iba na Action Eric nga reklamo pa bala nga muna ni ginakontrol na sang gobyerno ang tanan. Pero paminsaron mo na lang ang positive side sina nga after sini kung magpati ka la pag gusto kada lambiyong kada dubinuyan kada sa turel. Oo. Kung gusto mo basta pati lang danay subong para hindi mahalita ng imo kaugalingon, Yes. hindi mahalita ng imo pamilya, kay hindi ka na makahalit sa iban pa. Correct. Ay, thank you. Oh, very good. Pilas ko. Lakpak. Pila to score ko? Ha? Pila to score ko? Pila score si... Pila ni Mano, kita? Ah? Hindi ko 85 makita. ba? 85. 85. Sige. Oo. Shoot. Action Eric, gali may mga nalabyan man kita kaina nga ang iban bala ara gyapon na nagapangalagad man ang mga ka-action nato yung mga nagapanilhig bala sa dalan para bisan niya at least bisan wala siyang tao gid nga iban mga pasaway nga nagalaktas ang basura sa mga dalanon. Ara sila gyapon nga nagapanilhig sa mga laya nga dahon. Gani? Pero garis go man na sila Action Eric ha. Oo. Pero wala sila choice kay kinanlan gyapon nila obra ko nang nila trabaho. Oo. Hindi lang from out of love nga gusto nila tinlo ang syudad. Kundi ang isa sa rason ni Action Eric para hindi man sila mahuya magbaton sa ilang sweldo o kung makabaton sila gyapon sweldo para may ipakaon man sa ilang at pamilya Action Eric. Kay Dami. amo nang subok nga realidad Action Eric mo. Oo. Safety ka man tuod, amo nang hambal sa iban nga safety ka man tuod, di ka mapatay sa virus, pero mapatay sa gutom. Alaban. Amo nang hambal sang iban. Pero sa sini nga do ka timing man Action Eric no, dumduman mo subong nga tuig, year of the rat kita. Oo. Ano bala ang ilagahaw, di ba? Nagkuha lang sila pagkaon, magkuha pagkaon, nagabalik sa ilalungga. Kagdira na lang sila nagastore sila sa yung pagkaon, kung nagatinelo na sila nga lungga. Kaya mo na do ka year of the rat gid subong Action Eric. So, tiner ka lang danay, kay sooner or later, there will be brighter days para sa aton. Kabay pa. Dumabutang ni Action Eric no, sa history. Ikaw, Suryaw, mo bala mga katigulangan, tagambal sila nga bo, grabe, no, first time, among yung tutuod nga mahambal mo nga, first time in history. Nga, apektado ang tanan, pares ni lately, Action Eric, na nag-celebrate sang Holy Week. So, amuli sa, kung 80 years old or 90 years old ng lula mo, 80 years old of existence, lalabot siyempre sang martial law Pero ang amo ni bala Action Eric nga kaangay nga sitwasyon do kabulubudlay gid kay hindi ko na makita ang kontra. Mayo pa na ang kontra mo kay matapungol mo pa. Nga physically kung tupad balay mo dabi pero ang ari ang virus di mo makita kung din siya dapat Action Eric. So dapat proteksyonan mo gid ang imo nga kaugalingon, especially panumdumon gid Action Eric ang mga frontliners man nga nagasakripisyo sang ila oras kag effort kag pagpalangga sa iban nga tawo Action Eric para matapos na ining pandemic. Kabay pa ba mo gini pangamuyo sa halos tanan? Kay amo na Action Eric pangamuyo lang gid nga hasta mag-April 13 hindi na gid magsaka kag matapos na damo na sang makagraduate sa aton mga PUMs man pag wala may mag-negatibo sa mga, may mag-positibo sa mga PUIs para magsarurot na Action Eric ang mga gina-record nga PUIs, PUMs. Subong man kag mag-alalayo na Action Eric no, ang nag-positive diri man sa syudad sang Bacolod. Pero so far, mga stable naman tong kondisyon. Based man sa report kag update ni Action Del adlaw-adlaw, amatamat nga kanami na sa feeling pero hindi lang din magpakampante. Dapat patihon na gyapon ang rules and regulation. Pag kung may problema, i-text lang gid si Action Eric magbanwa. Ngay! Lain na ako pag nagduso. Oo,
wala si kung Oo. mga ka-action na mo niyo. Kung wala ka mo kabalo, grabe gining niya si Action Eric. Generous, maluluyon gini saya. I-PM nyo lang ko kay forward kong number niya. Kay ang iyang cellphone number bukas gini 24/7. Grabe endorsement ba? Hindi wala ka endorse ba si Mambalang Iban lang Yan, grabe si Action Leader 2022 ba? pa to. 2022 pa to ya. Nga? 2022 pa to ya. Abansi na gani. Pero ang iba Gabansi na ka na. Hindi galawag-lawag, walang iban. Oo. Yati sa pandemic, subong nga nagkakatabo, tani, tapos kuno sang virus, Oo. may eleksyon na ta. Election na yun. Oo, kaya para fresh pa ko, no? Tautok sang iban. Ang hinimuan man sang iban. Oo. Pero ti kabalo naman ta Action Eric, nga hindi tanan nga tao ma-please sang ginahimo man sang mga government officials. Gani man. Kag wala man kabalo ang tanan sang kabudlayan kung paano ining maprotektahan ang pumuluyo, ang nasakupan, ang iban nga ni nato mga government officials na from barangay level palang gani super stress na Action Eric, no? How much more ang paglambot na sa mga higher officials like mga presidente. Kung may mga lapses man gid ti insindiho na lang danay kag kung gusto mo magreklamo ang iban bulagambal nga kung gusto mo magreklamo ilista lang da tipuna lang da kay tapos ang virus pag gusto ka da dayon sang reklamo mo subangay ka mo to sang reklamuhan mo pero subong suporta lang danay. Kaya mo nang kinahanglan sang gobyerno kag ang pagsunod gid Action Eric ang hambal ba nila nga unity lang kumbaga insindihanay lang. Insindihanay buligay lang. No, correct. Kaya mo lang yun ang solusyon man Action Eric mo kay kung magpasaway ka da damo ka gid sang mahalitan. Gani. Ari kami Action Eric nakalabay kami sa may lagoon ayon. So, ginimagine ko lang sa una Action Eric mo nga amo ni oras naga-walking pa ko di galibot-libot ko di sa lagoon. So kahilidlaw man Action Eric no. Para lang makita lagoon? mo nga. Hindi mabisi ba? Kahilidlaw ang upod ko sa lagoon. Joke. Siya nang hinahidlaw sa lagoon ang upod mo. Hindi Pero Action Eric kay gina no galibot-libot kami ni Papang Nixon. Nakaistoryanay kami nga nang kahilidlaw nga although kisaga untas sa traffic. Oo. Subong ya dumamba ka do kahilidlaw man sang traffic no. Gani, no? Makakita ka bala damo sa lakyan, damo mga jeep, mga Oo. jeep pa nga iban nga pasaway nga magpaigad magkuha pa sa hero ulo lang nga paigad. Ang muli ga dalan pero ang mga amo na nga bagay sa Action Eric do kung paminsaron mo mahidlaw ka man gali. Ang mga normal nga ginahimo wala mo ko gambal nga abnormal ni super abnormal gining sitwasyon naton subong. Pero ang mga naanaran kumbaga sang tawo especially ang panggawi Action Eric is nga ladlaw may iba niya mo nga naanad nga trabaho si subong niya tiki wala sila trabaho tipo wala na ara lang sila sa Walay ilang nila? mga kuloyan. Kapag kaulat sang kayuhan? Amo ni kumaga mambal sila nga amo ning pinakalawig guro nga pahuway. Pero kabudlay naman nga pahuway kay wala ka sang kuton sa bulsa mo kag ibakal. Sang usap-usapon mo da samtang nagapahuway. Laban. Amo na da Action Eric. Pamati na lang sila danay sa aton na kay para malingaw man sila Action Eric. Updan na lang nila naton. Ay updan na lang ano man? Opdan nila kita? No naman kapanyapon ko po. Amo na, opda na lang tanila. Amo na lang galing. Simple lang Nga sa ato na lang sila malingaw-lingaw na lang danay. Kung gusto nila kakita gwapo, tanaw lang sila sa Facebook Live. Kaya kakita na sila gwapo Di ba kita da? Ara. Bit-bit mo ta kayo na. Ha? Bit-bit mo ta kayo na panao. Hindi may bilin pa na iyasin mo niya. Hindi Action Eric pero kabalo ko may harap ako da. Kibot ko pa panawag mo kina to, di ko pagpati ba? Nga no. Nagabarang kiwal kay. Captain Marlon, magbit-bit sa iban.
Ay, siya katulad bising iban. Oo, sugo ko sa Action Marlon. Wala ko man Ay, dyan. palihog lang gali. Ano ko na, ay man tong sugo do higa niya ko nakaroon. Abo gani. Pero salamat man Action Erica. Kahit siyempre ang hambal nila. Nga hindi man lang poorest of the poor ang nagakinanglan. Yeah. Ang mga middle class. Nagakinanglan man. Yes, correct Action Eric. Pero dapat maghatag. Wala yung dapat sang pilion kay tanan kita nagaagwanta. So, kung tanay pa ha. Yes. Yes, te. Ayos. Ayos Ayos ka. Lagi mo ka ng batang may laban ah. Batang may laban. Dapat lahat tayo may laban. Ah. Kaya dapat labanan natin ang COVID-19 pandemic. Yes. And Thank you. Action Eric, observation report sang patrol ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat kid Batang May Laban Aksyon na Eden Aboso live report sa Patrol 2 sa ato siling Crosswind Patrol. May mga adjustment kami diri sa amo siling duty hanay. Kaso kung ate kung isa ba si makibot ko bala nga lain sa patrol, lain diri nga angkor. May gamay kaming adjustment Angot pa ini sa COVID-19. Ang report live, observation report, reaksyon natin na boso. Ginadulong sa inyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilidekalidad nga mga medical doctors. Katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, ang mga pinakasikat, pinakamapatihan, na vitamin hormone, pinakasikat ka mga doktor, pinakasikat ka vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya baratian nga ginadala, damo mo sa batian actually nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di ilang nga butika, ilabi na sa talan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, donut sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ilidekalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! At sa mga report nagi ka sa ato sa mga correspondent, first batch sa ato sa mga greetings, may kabidira sa kay Dines Milyama Albito, sa kay Sir Edwin Pineda, nagpaurok-urok man sa ato sa mga pagpangalagad, diri sa inyong palatuntunan, kay migo ko Arnel Binaris Sr., kakay Toto Arnel Binaris Jr. Ara man siya paurok-urokid, pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Kay Primota Nilon Magbanwa Sr., mayroon nila nga pagpaurok-urok, kay Alexis Wingwing Torre and family, happy listening. Kay Jennifer Sibunga, sa kay Toto Erwin Bona. Musta ka na, Noy? Mami Elsa Veri, kay Bradji Dilag, Toto Buknoy, Josel Veri, as always, nagpaurok-urok sa Action Night Patrol. Sa Talisay, araman si Mary Jane Jaime, si Zel Marie Severino, paring kaya ng sagay sa Tokyo, Japan, sa kay Malisa S. Magbanwa, Toto Samuel Castillo Armita, Angelica Colinco Puentes, araman si Benji Joso nagapaurok-urok, si Philip Diaz Stubbs,
Sakay tart ni Rak at tihang langit. Nagapaurok-urok gid. Toto Ed lumugdang da may gabi ha. Sakay Alberto Kaluoy. Elizabeth Gamala Malaka. Mayang gabi gid. Sakay Aming Lorezo. Sakay Sir Wilfredo Perez. Mayang gabi gid. Sakay Jean Milpals Bagsik. Kay Paritalito Jeroline Espinosa and family. Mga tagalihis, gapaurok-urok ito. Siling ni Jenmel Pais Bagsik. Dara sa may bago, Barangay Busay. Damo ka pamatita sa aton, siling ni Ann Hart Jill. Araman si Jude Galis Makawini. Sakay Allen Fernandez Ganancial. Dara sa may Purok si Risa South Barangay 3. Gapaurok-urok kita sila, no? Sa Purok si Risa South Barangay 3. Si Aser Pinachos. Ang tsanggida ni Aser Pinachos sa Barangay 3, galupok madang Action Light Patrol. Kami ako lang si Primo John Cordoba, kag Konsihal Monching Cordoba sa Kabakalan City, sa kay Boy Dayo Felix Gar, Alan Navales, mga miyembro ini sa Tamis Boys. Sa Silin Homes gali arada si Sir Wilfredo Perez, ang bilogya nga pamilya. Sa Takuling nga parok-urok manoa, si Elmer Regula, tamyawi lang si Nanay Bining, kag si Tatay Tuma Regula, dara sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Alin na kay Elmer Regula, si Midalin Jordan Araman, watching from Malaysia, Araman si Bibi Bawisan. Sakay Ani Lima, Chill R, Diana Perez, sakay retired Police Colonel Placido Hintolayan family, sakay Christopher Redfield. Oy, kay ninyo, gapaurok-urok si ninyo, ho. Si Erwin Gonzales, ginatamyaw lang ni Jesely Franco, gapaurok-urok magkano. Si Arnel Vallador, kag sa manghod nga si Gerald Regala, gapaurok-urok gid. Siling ni Geraldine Regala. Pamilya Camacho, kag si Bunga sa Barangay Agimit La Carlota, gapaurok-urokin siling ni Allen Camacho. Mr. and Mrs. Villamore, nagasaulog sang wedding anniversary nila. Ang panami aling kay Mailina Di Irit. Sa Japan, ara si Raylene Sibmar. Ara man si Jeffy Grofi Hawud. Kag si Joe Spine Espina. Gapaurok-urok dito. Si Mario Buenaflor stranded man. Si Ray Jantan Villalun. Sa Japan, si Carolina Incarnado. Toto Edmond Valenciano da. Si Toto Erwin Bona. Regards lang ko kay Gister kay Gistoni sa La Carlota, Bulangan. Aling kay Clan Diases. Gapaurok-urokin si Meridion M. Hilya-Hilya. Araman si Tumay. Check attendance lang. Jennifer Sibunga dati Aragid. Sa Purok Magili Ogyon, natamyaw ka muna ni Manny Loquias. Tita Bibing Severino, retired Captain Dingdong Severino. William Balansag, da kapurok-urokid. Siling ni Ken River. Sa Barangay Batas Serbando family, ginatamyaw ka muna ni Gerald Barbasa Servano. Mrs. Lowy di Paula da mayang gabi ha. Sa Barangay Purisima Manaplara si Rejan Tan Villalona. Salamat kay Idol Albic Poy Hinolan and family, happy listening. Sa kay Joby Kaghana, ginatamya ka mo ni Lily. Sa kay Madam Kasisong, mayang gabigid ba? Porti si Madam Kasisong ba?
Clavero, family sila Carlota, ginatamyo ka mo ni Steve Ryan Clavero sa Kingdom, Saudi Arabia, sa Riyadh. Ara, Griselda. Si Sister Roda Magbanwa, si Sir Edwin Pinidada. Mayang gabi kita. Si Toto Roy Tayhupon, ginatamyo na si paring Art Tayhupon na happy birthday. Sige, check tara sa aksyon na Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Ato sa nga Cadiz PNP Connection. Standby kay Tamon Forte, ha? Standby man kay Percival Villamor. Eric Rosolito Kiambot. Friend ko da. Halin kay GM Kiambot. Kay Brady Jeffrey Sibina sa family sa Japan. Nagapalok-urok yung siling ni Raylin na si Banaro. Sige, ara na si Aksyon Roger Gotib. Gina-check tayo siling signal. Sa signal Aksyon Roger. Kasi doon nag-kuhan man, nag-off and on. Sa kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado da. Napaurok-urokin sila. Binalbagan Fire Station, SFO1 Jonathan Bernardes. Ang LDRRMO binalbagan with Engineer Journey Rondin. 24 hours on duty. Kuno, sila ni Totolito Espinosa. Paurok-urok. Si Ala, Tami akong apo si Jana Bayra. Alin kay Manang Sonia Bayra sa Porok Rosal, Barangay Takulig. Ala na sa linya to si Aksyon na Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Aksyon Roger, may gabi. Please come in. Yes, action na rek, may gabi sa ito mga aksyon sa mga balita. Marika na rin sa kanis action na rek, medyo matulotaway man ang area, pero sa pagyapon ang masako, gidiri, matagadlaw, gid sa gyapon nga pagpadulong sa mga pumuluyo, iyan sa taksya sa mga merkado, kag mga grocery store, agol magpumalaklod sa mga panginanglan ba. Dali ko gani, ay iban daw, ga problema, magit sa inubakal, no? Pero nga daw, pwerte magid nga pila, gid kaga mayo lang gani kaya social distancing na maintain man. Tuod, no? Daw sige man ang balik-balik sa mga tao pabalaklon. Liko giban gani guro nagapasalamat man kati damo nagabot nga mga ayuda sila naman sila nga mga inaasahan man bla. No? Correct. Kati daw instead nga ang allotment amo para tani puro galing kay gina-advance na tungod kay daw amo na yung crisis subong. Anyway, nataw na to nga medyo sa gyapon manageable man pagka patigayon sa aton diri mga katapos sa kapulisan mga frontliners para sa mga border sa gyapon kag ang tawo daw alos disiplinado na pero lang tong daw puno ang tao sang reklamo. Puno sang daw hindi nila maintindihan yung balasyago mo daw ginapiot bala sila. Pero sa ulihin na daw ilan naman ang batyakan gurong initanan aksyon erek para sa kayon kay kita man ang resulta. Bisan pa sa mga mabatian sa mga balita sa radyo, sa TV, kag sumuman pagpost sa social media nga ara gid ang resulta sininginan sa community quarantine sa aton. Damo ka pamangkot gani mo. Kung matapos na bala ni Selena Dier, matapos na kini sa Abril 30. Ikaw na ang inan sa community quarantine siguro, di matapos niya, pero ang community quarantine na Japon, daw mo lang naton niya, daw gina-downgrade, malang ni sa kay, hindi man pwede, abing tagaan mo kumpiyansa, bala. May isa ganito ka lugar sa Palawan, no, nga lockdown gito, kay man ang mga mangingisda to nagingagaw pag sila karga sa mga isla na pambot yung magkanto sa Iloilo nadakpan sila kaya sila lang sa ila suninga sa kayan was laging palin dito sa sulod sang 14 días naman tungod sila tigil lockdown man ang lugar tungod nga violate din sila yan sa Enhanced Community Quarantine so sa gyapon sa resulta sang aton man sininga operational daw nga may mga pagpasaway sa mga pilanatot sa mga kauturan. Ate, ano mo na may kapasaway, gid.
Subong gali ba mga pailan ginuro kaso ni kay ang hindi nga gabi mo nasa si Midyantak na samtang naga pangsaway ang mga pulis bala. Yung ini bala mga last minute bala sunere kay Mandaria Mercado until 5 o'clock lang ni. Okay. So ng last minute na kayo iban kung isa instead nga sa agas na pagkapot yung mga last minute na Gabakal. Gabakal kinanglan niya pagka 5 o'clock exactly 5 o'clock Oo. ang Mercado ya masira na kinasina. Mm. Hindi na magbaton bala ti karon kay jadi naguso na magay may baklon pa. So natabo sila daw nagpangakig pa sa mga membro sa Intelligence Task Force. Oo. Kagara man ang mga pulis sa pinabitbit ni sila kag ara subong preso tani ang kalabanan ni basta mga first offender malang ginapay balo malang ni sang ila sila nga dapat nga imuon mo kag napitsindi sila kung ano ka importante. Correct. Ang mga implementation bala ko tani but silingon reprimand bala sila tani. O galing kay tungod nga daw ga sabat-sabat mas pulis nagmay buyayaw pa. Game preso na lang. Yara subong sa Candy City PNP sa kaso diri natatakan gid sa ilit sa Blattering Trio, resisting arrest, disobedience. Ang ila sini nga kaso tisiloto sa kay Police Senior Master Sergeant Remando Villaflores nga sila nga daw failan kay kuno kaso ni Lieutenant Colonel Robert Mansito. Dahil daw itigid mayo ang ila sini nga ginapagwa nga mga sugilanon bla sa kapulisan kag sa Intelligence Task Force member nga naga bantay gid sining social distancing dahil ti rason nila dali man sila kaya mo na nga gawon gid lang kuno. So isa na actionary ka mga bagay nga ti sa diin naga atagid sa ila karon sa mabugat man nga natubangon sila kay may ara pa sila kadaan nga file sa kaso social distancing. May disobedience pa sila ka resisting arrest sa sining kapulisan kada hindi pa sila magupod sa police station. Sanday Gerald Dulin Abuan 25 anyos ng edad. Isa ka construction worker po ng manghod Kevin Dulin 19 anyos. Ani si Mark Arzula Entrina 21 anyos ng edad, tanan ini residente sa barangay Tirampaan. So ang pagdala sila sa pulis, kung tani nga sila, kung ano malang istoryahon, kagat tudloan naman, o galing tungod sining ilang mga aktisyon, tilaban gid sa mapailan sa kaso sunod pa sa kay Police Senior Master Sergeant Remando Flores ang discipline of duty sa sining adlaw aksyon Erika. Namo lang nagpasalamat man kag may nagdugang pag nag-signify nga mga negosyante bala maupod sa sining ining rolling market o rolling store na ginapatigayon karon sa local government so that sa kanisa to pagdan abi ni Mayor Salvador Bading Escalante nga may mga ara nga barangay nga hindi balaya actioneric baka pangupra kati 3 times malang mo. So target dire nga ining rolling market nga ini dalon sa tagsa ka mga barangay. So kahapon nag-umpisa sila sa barangay Tinampaan may ara nga isa ka negosyante nga baligya man di kabulante sa mga may baligya man di sa Bagsakan area. Okay. Silingya sang sugod ko sang isikyo ang binta nila ang isa mayara lang mayara 400 800 tungod kay way na mga tao jutay na lang pero sang nagkanto na dito sa barangay Tinampaan nakabinta sila sang 6,000 ka pesos sa ila sila nga mga baligya bala so daw mayo ang resulta pero amo na galing kay Konsi Kapitan Vicente Ugol Villasin man sa barangay Tinampaan kag ang mga vice president in full force man ang tanod niya. Okay. Kay para nga makabantay man sang lugar nga ma-maintain ang social distancing kag ang iban ginapapahuli sila kung wala sila sang face mask.
ginahimo sila nga ti kung wala sila face mask ginakon may panyo kada. Oo. May towel ka. Tabuni baba mo gilong mo. Pero kung wala gid ate ginapapauli sila magkuha sang para matabon nila. Sila sini nga baba kasi sila sini nga ilong. So amo na gina-maintain gid no kakapon da mayo resulta that's why kung si Kapitan Ugol Villasin pa sila nga daw magaplano siya nga kung sino ang willing nga magbaligya to sa covered court bala sa iya to daw permanente das barangay daw okay sa iya to na nila sa iya sini nga mga barangay official sa mga barangay kagawad kaya base kung makabulig man sa iya sini nga mga pumuluyo. So ang plastada nga nagsaylo naman kay na sa barangay Calisbio. Di na pasalamat man to si Kapitan Tony Ferrer. Ang kapitan da artistaho na mo Tony Ferrer. Silingko tikap kamusta siling mayo gedyer ang mayo manik iti subungan na daw Merkules wala ka na ang Calisbio pagka wala ang Calisbio sa schedule sa pagpangumpra so ang iban nga may mga kakulangan man di nakapangumpra sila pero mo man na gina check up man kag bayara man nga sa gyapon gapang spray sang alcohol kag ang wala sa ila siguro ang putbat no pero ang pag-maintain sa social distancing kag subong man ang paggamit sa face mask gina-stricto nila nga ginapatuman man. Good. So nakita ta kay man sa buwas diri naman sila sa area sang relocation site sa may bagong dalan to accommodate sang ari diri sa Barangay Kamahog sa Barangay Jerusalem kag Barangay Magsaysay pwede man kuno makadulhog nga para nga baka pabalaklon man sila sunerek, no? Mayara nag-signify nga isa ka bikiri na mag-aumpod man, puli gina-arrange man sa intelligence task force, kaya man na nag-provide ni sila sa lakyan ang gobyerno, gid. Okay. Magkawa sabi ko, mayara man sila nga panel nga ila, pero ginabutangan ng ilang mga salakyan nga rolling store para di na sila madinatar pa sa mga borders. Sa magkagaupod din mismo, si City Agriculturist Ike Iscares kay actually daw apat isa ka department diri sa siyudad sa Cadiz ang Market Division, ang City Bet para naman sa mga karne man, ang City Agriculturist kag ano pa tong isa nga ang economic enterprise ngati amo ni siya ang control sini. That's why nga kung sino man ang gusto nga negosyante abi nga gusto magupod sa sini daw rolling store o masiling naton nga palengke karaban ini. So ang matabo nga pwede sila makakadto sa economic enterprise sa opisina pagkatapos dito mag-submit sa ila sini intention. And then, pagkatapos i-evaluate man sa opisina ang sa sining economic enterprise ang ila sining baligya. Kabalo kami isa to nga ginakonta dito online ng butika. Ang problema naman galing kasi kinanglan niya ang resita sa isang doktor. Pero may mga bulong man nga hindi man aksiyonere kinanglanon sa resita like sa mga paracetamol na pwede man madala dito pero daw ginatunan pa to. May buwasari sila sa may bagong dalan sa relocation site. Nga kung sinong gusto magpangumpra sa pamatis mo sa Action Radio, nga pwede ka mo buwas dito kahit para na sa Barangay Kamahog, Jerusalem, kaga Barangay Magsaysay, nga mga barangay aksyoner ka. So far now, medyo muna nga ito madulong nga report sa mga balita, sabay pa nga wala na may manakpan sa curfew. Kay kagabi, amo lang itong report pa natin, itong ka mga minoridad bla, nga nagkaladakpan, kagatong mag-amay nga nadakpan man, pero gila pagkakapdanan sa ito nagbalibol, nagpalalagyo to ya. Pero inayang ka mga minor nga galakat pas dalan, mga nasukso na pasado kagabi, ate pagkagaman to sila ginpagbuyan mo 14 anyos sa may babayi pa isa blaw. Sigurado man nga magirikanan tadi bla mong mangin
tali bla aksyonere ang responsible Correct. sa pag kuan bla silang kabataan pagtipon pagabot sang tipo kabisa gani ang munga kung way pagani piso iya naman ano gina siya pagkahapon manok bla nga munga pagkahapon naman na saya kati way pang piso iya matipon tanim mo man tanim mga girikanan man kati kabalo kita nga isikyo karon kabalo kita nga may curfew kagang minor de edad 24 hours na yung curfew hindi na pwede sila palagawon ganyan basta-basta sila na sa mga senior citizen 24 hours na iya nga curfew mga estudyante hindi pwede makalagaw-lagaw nga basta-basta lang maglagaw tanawan nyo rin malang resulta sa katon nga pag-cooperar kung nag-cooperar pag kita tanan-tanan sa tutuon pag hindi nila niya mo nga makuha nga datos tingati naglubo gidya ang mga probable kag yung mga suspect sang COVID. Now, amo man ang mga confirm nga naka-recover sila. So, tani mangin amo sila ang aton sincero bala nga pag upod gid sa aton sining gobyerno sa sining pag-implement sang ECQ action direct para sa aton sining mga tagpalamati. So, muli nga, tumadulong nga report, balita ka mga informasyon sa siyudad sang Cadiz sa diin nagapanayin nga nangin malinong ang nagaseda-seda lang ni Subog sa mga dalanon ang nagapang-disinfect. No, kada gapigid labay sa mga dalanon kag nagasulod sa mga eskinita mo lagi din pag-disinfect ang mga tao behave daya action Erika. Inatabihan to sila tutudyon gid iba sang ko madasa kay Kap Madali Diaz kag kay Mr. Jonathan Diaz sa barangay 18 nga nagapamati man sa karon nga gabi. Sa siyudad sa Cadiz mo mati man si Miko Glenn Javier kaya. Way pabi timpo kati ang bagros goron naglago lagi kati securean. Way pag timpo goro siya makalusot bala. Pero ako pwede man ko makuha kung ako pwede man lang makalusot-lusot man lang. Report ka sa Cadiz oras sa balita oras sa aksyon. Eri sa aksyon Roger Gotti report sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kilak sa Roger Gotti live report kika sa syudad sang Cadiz. A report action na Roger Gotti perdurong si sa kalawas ng DTX 500 capsule. Sa imo sila nga pag-exercise, hindi magalipat nga mag-detoxify. Tumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Amo na siya nakatinlo sang dugo, nagasilig sa may viruses kag toxin sa ato sining atay, nagabuling panubos sa ato sining blood sugar, bangod ini sang organic compound nga bison, keratin kag polypeptide. Gani sa mga mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, tungkol sa diabetes, ari ang katapat. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ay, ano Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sabi ko mabisyo pa sa kay LCJ, may gabi kay classmate ko Larny Castro. Ano sa bang naging apelido ni classmate ko ni man? Hello bar, hindi ko ra. Sa kay LCJ, may gabi, classmate. Kami ako na si Nanay Helen Guadalupe kag Nilina Mabaya, galing kay Nelson Magbanwa Jr. Sa kay Rolanda Minerbada, may gabi ha. Sa kay Nida Bilyote Olarte sa Bahrain. Amo man si R. December Jaga, harap man sa Bahrain. Si Mark Batadlan Dumago, Panoy, Kaporok-Urok, Insawa. Si Ebony Butcher, si Eden Medina, Alexis Wingwing Torre, Mr. and Mrs. Armando Cabiles, and the family. Si Nong John Villarin, ginatamiya, kung Kaporok-Urok, sila ni Rosalie Ilisaldeo. Richard Canoy, may gabigid. Si Mike Hinolan Carvillado, may gabigid.
Tokayo Eric Sumpay may gabida ha. Kay Benji Soliban, Joyce Key sa kay Makoy Gavilan. Totoo Makoy Gavilan, musta ka da? Huwag kita da. Ara siya gaporok-urok sa Actionite Patrol. Si Francisco Chavez sa Raman. Nagabida kay Francisco Chavez ha. Sa kay Watski kay Trujillo. Gaporok-urok. Go John! Sa kay Toto Siren Martir da baw. Ara siya gaporok-urok ito ha. Si Migoko Manuel Co dira sa may Silay City and family. Manuel Co and family sa Silay City. Sa kay Gerson Chang and the family. Sa kay Manang Sinya Kanyada Imnasya Rasawa. Kay Trexie di Tomas sa barangay Dumanan. Tamya kagid ni Grace Idimni di Tomas. Ga paurok-urok gid sa Actionite Patrol Program. Kay Romo Pasaporte alias Kalbo da boss si Romo Pasaporte alias Kalbo. Damo gini nabalaan nga tawo mo. Si Mrs. Judith Calvis Pamposan family da mayong gabi. Sa Masbil Kubay Emma Sulatra, Junjun Sulatra kag Fernando Taliona. Masbil Kubay tama ka mo ni Locarit Kit. Oh, gapaurok-urok man. Sige. Ari si Aksyon na Tamon Forte, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Aksyon tamang gabi at please kaming. Yes, Action Eric sa siniya nga gabi, gina ang nagkaladakpan niya Action Eric angot sining pagbayular sa ECQ 20-22. Ining mga nagaguluwa gihapon sa balay Action Eric na wala quarantine pass kag labi lagi wala face mask nga ginatakod Ginoo sa ilang mga naong Action Eric. Ginpagdakop kag subong nga gabi may ara iya 16 kabilog Action Eric nga nagkaladakpan. Kag subong nagarekorida sila Action Eric kung nagalibot sila sa bugos iya nga plaza sang siyudad ng Sagay pakadto sa Poblacion 1 covered court Action Eric sa diin pared sila nga may dala sila sing kandila kag lubid Action Eric kag ginalibot sila kag pagabot sa Poblacion 1 naga-vigil sila Action Eric atubangan sa gihapon sang lungon kag bangod sini Action Eric ang mga katauhan diri sa siyudad iya sang Sagay, mga 25 ka mga barangay ang ginatutukan Action Eric, ang mga barangay nga sa din malapit sa city proper sa gihapon Action Eric may mga pasaway gihapon nga wala nagasunod sa protocol nga sa din kung tani magagwa sila parimalay magatakod sang face mask, quarantine pass kag subong Action Eric ang mga barangay diri nga malapit sa city proper Action Eric meeting ang mga katawan kag sa isa ka semana Action Eric duwa gid lang ka bisis magagwa ang mga pumuluyo gin schedule nga sa diin bulos-bulos ang magagwa Action Eric agod nga magpangumpra serbisan sila sang ila og galingon nga barangay nga mga salakyan agod nga sa diin hindi Action Eric magsinandokot sa gihapon ng mga tawo nga makita nimo dire sa may siyudad ng Sagay nga nagatinangumpra kag nagapinamakal Action Eric sang ilang mga kinahanglanon sa sulod sang balay. Amo ni rason Action Eric nga mga barangay diri nga malapit, Poblacion 1, Poblacion 2, ang Barangay Rizal, Barangay Old Sagay Action Eric gin-arrange nga sa din ang mga pumuluyo nila kadua gilang ka bisis magagwa sa ilang mga barangay kag schedule gina-arrange mayo lain-lain karon nga karon nga adlaw lain nga purok dason adlaw lain mga purok agod nga mangin matawhay sa gihapon Action Eric ang pagsinilayo diriya sa siyudad sa Sagay subong ang mga borders sa may FI sa may San Agustin Action Eric subong man sa may Vito ginbutangan niya Action Eric sang disinfectant o kung disinfection nga sa diin mag-agi dira tanan ang nagabiyahe kag magasulod dira sa may shower agod nga mag-disinfect sila dira sa ginbutang o kung gin-installar iya sang central office kag sang siyudad sang Sagay. Amo ni Action Eric nga madulong naton nga mga balita sininga gabi gikan diri sa siyudad sa Sagay Action Tamon 14 naga-report na sa balita no sa aksyon
Sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Tamon Forte sa imo sining nga report si Toto Eugene Gabuat Senior. Kapaurok-urok gid no si Toto Eugene Gabuat Senior. Si Inday Catherine Opolencia Nolias and kids kapamati gid sila ni Nini Nolias. Migo ko Ernie Morales kag Ernie Incarnado. Bodwagi kay Ernie ko updanayo. Si Ernie Morales kag si Toto Ernie Incarnado. Ay puerti. Ability. Kay Norman dira kag kay Norman kag kay Morina Alvarado nagapaurok-urok gid no. Si Raquel Di Mala ara man wa. Hindi man siya magkuan, hindi man siya paulihi. Pamati ang mga taga security guards ng Palawan Ponsya po. Ginatamyaw ka mo ni kuan ni Dapuy. Mamaya ko nila ang Binarbagan Fire Station SFO1 Jonathan Binardes Ship Supervisor. Gapaurok-urok pasagliyo. Si Restman Civilio, Jerry Pedrajas, James Bibanco, Jojo Giharo. Ginatamya ka mo ni Ana Corita Nomos. Mga kuan ni mga K9 ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Balos ka report sa aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival, maing gabi, Pisigamin. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati ang La Carlota Police Station nagkandak sa nga bypass operation sinigid lamang nga gabi sa Banga Eco Center, Barangay Batuan, La Carlota City. Ang operation ginapamunuan ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sang syudad sang La Carlota, upod ini ang alert team kag subong man ang Drug Enforcement Unit. Nagdakop diri sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Roderick Montenegro Itiri. Roderick Montenegro Itiri alias Parik, 50 anyos ang edad, tricycle driver kag residente ini sang corner Yungki Ugati Street, Barangay 3, La Carlota City, Negros Occidental. Na baklan ini si Roderick sang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet containing suspected shabu kag na-recover sa iya posisyon kag control ang 3C tanan ka small heat-sealed transparent suspected shabu. Bali 14 ini tanan, Aksyon Eric, kag may ara sining estimated market value nga 6,500 piso bill. Kag na-recover man sa iya posisyon kag control ang 500 piso nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa iya. Kag isa ka unit sang tricycle Suzuki 110. Ini si Roderick Aksyon Eric, isa ini siya ka high value target kag ini siya ara sa listahan sang aton katapo sang kapulisan. Kag ini siya base ini sang record niya, ginaristo ini siya sang 2002 sa violation sang Section 5 nga nagabaligya sang dangerous drug sang Republic Act 9165. Kag ini siya na priso sa 8 ka tuig nga sa pagaviolar sang droga. Kag ini siya sa tapos sa 8 ka tuig nga pagpriso, gin-release ini siya kag nagbalik siya sa syudad sang La Carlota sang 2016 kag gintukhang man ini siya. Kag ini siya karon nag-engage liwat sa pagbaligya sang amo nga droga diri sa Barangay 1, Barangay 2 kag Barangay 3 kag kasubong man diri sa Barangay Batuan, syudad sang La Carlota. Kag natapos gid kag na ubos gid ang iya duboy nas Aksyon Eric
kag nadakpan siya sang aton katapo sang kapulisan sang syudad sang La Carlota sinigid lamang nga gabi alas 7:33 sining gabi Abril 15 2020. Ini karon si Roderick Montenegro ara karon sa custodial facility sang syudad sang La Carlota kag magahulat sang ipasaka nga kaso batok ini sa iya. Report live gikan diri sa syudad sang La Carlota para sa Aksyon Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Magabidala kay Toto Roy Beltran. Gapaurok-urok pasawa. Magabalik ang Aksyon Patrol when we come back. Balik ang report ni Aksyon Eden Aboso. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod
sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may
dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon. Action Eric, 17 ka mga persona ang nagkaladagpan sa ika-17 man nga adlaw sa Enhanced Community Quarantine sa syudad sang Bacolod. Kalabanan sa nagkaladagpan ang mga persona nga nagagawa sa ila puloy-an nga wala sang home quarantine pass. Niyara man sa nagakaladagpan nga nagainom sa makaulubog nga ilimnon sa igad sang dalan sa piyak sang ginapatuman nga liquor ban diri sa syudad sang Bacolod. Sa record sang kapulisan, sang police station number 1 may duha ka nagkaladagpan, walo naman sa station number 2, duha sa Station 6, 4 sa Station 7, kag isa naman sa Station 8. Ang mga nagaladagpan sang Station 1, 6, 7, kag 8 ang gindala sa BCPO headquarters, samtang nagapabili naman sa Police Station number 2 ang 8 ka mga persona nga ila sini nagkaladagpan. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat aksyon natin, very abet kabugusay nga pagpangalagad sang Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Sir Edwin Pinedra, mayong gabi no? Gapaurok-urok pa. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon magkatako piniting punaryo. Balik ini buwas Huwebes, same time, same station. Ato sini mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi. Action para si Barbie Namor, Tamon Forte, Roger Gutiv, of course, Action Eden Aboso. Action Papang, Isunta, mga tawiluto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast, Union Nalmar Madera, backup sa ka-security guard Tunong Banwa, back-to-back ka-security guard company. With IT experts, Sir El Rey Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok sa Baco, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay-security guard Rene Cordoba. Sakal sa mo Station Manager, Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong lakad. Angkor man, Action Night Patrol Program, Lunes, Tubdob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin pagtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.